ang ilang nga ginbutang nga suga. Di karon, nakita nyo man na sa aton sini nga live mga kabistado, sa aton sini nga Radyo Bistado nga page, kag sa aton nga GCNL page mga kabistado, ang John Kapulot News Live nga Facebook page. Nakita nyo madadang pag-cover sa aton sini nga mga reporters with kabistadong Bonnie Sumblinggo. May kang tanan sa nakabunggo nga angkar-angkar sa isa ka pick-up. Sabi nyo kung nga anong rason nga nakabunggo sa iya mga kabistado sa pick-up. Kaya abiya, nag-go signal mga kabistado ang ato sini nga traffic light. Kay dapit sa may traffic light sa amo nga area, mga kabistado, may ara nga mga Christmas lantern, kagin pamutang ng daw star na Bletsuraya, gin pamutang dira pagkatapos ang kulor sang suga, kagin pamutang nila is color green. Di karon, ang ining driver sang angkar-angkar, nagdiritso sa iya padalagan sang iya nga motor, kaya abiya nag-go signal ang stoplight or ang traffic light mga kabistado kay naka-green ang kulor. Gali ang nakita nga green nga kulor nga nagasiga. Mga kabistado, kuan gali ya inang kulor green gali nagasiga. Iya gali ya suga sang Christmas lantern. Murionis ti garapon ni Santissima. Di kundi nag-go man sa iya dalaga ni. Pagwa man sa iya sila go na ni green ang signal, green ang kulor sang kuan sang suga. Kundi nag-go man siya, so sigo lang tawon. Tumabok man ini mga kabistado ang isa ka pick-up. Kahit yang sa iya to iya nga side, sa iya to sa iya mismo amo ang nagka-go sa traffic light. Hindi dumiritso man niya ang pick-up. Hindi naman yang karangkarya dumiritso man kay abiya, nagka-go man ang signal sang traffic light. Pagod ka nakita yang kulor nga green nga siga sang suga, gali kaya sang Christmas lantern nga suga. Kuryonis ti garapon ni Santissima gidaw. Bistado! Basig ka pamati na si Mr. J. Kunlo, Mayor Jerry Treñas, kag iban pagida, no? Si Mr. J. Kunlo lang siguro kay daw ari ni sa idalom sa iya nga paghinako. Ang ginatawag naton nga ti PSTMO mga kabistado, Mr. J. Kunlo. Ang inyo abi nga mga pagpamutang sang inyo nga mga kuan sa ato sini nga syudad, ang mga traffic or nga ato sini nga mga Christmas lantern, liwatan nyo abi ng kulor sang inyo nga sugana. Hindi gani ang lapit dira sa may area sang traffic light, dapat wala nyo na inagin pamutangan dira sang kuan sang Christmas lantern, kay makadisturbo sa panulukan sa panglantaw sang aton sini nga mga motorista. Ang ang kolor sa sinang mga suga nga ina nga ginapahamtang ninyo sa mga Christmas light naton or sa mga Christmas trees naton o Christmas lantern naton nga ginapamutang dra sa highway. Nami manatali kay manti para nga makadugang pasanag sa atong adalan kagkapin pa maging colorful man ang aton sini nga dalan nami madlantawon sa tion sa kagabihon nga damo sa nagasiga nga mga Christmas light mga kabistado. Katapusan nakahatag gali iniya sang huol sa aton nga mga motorista kaya ang hambal kagang sabat gito ya sang kagabi mga kabistado sang kwan sang driver sang angkar-angkar. Kaya siling abi kwan na siling niya nakago ang signal sa traffic light niya kay may color green to ho babaw. Ligi ko lang tawon mga kabistado, sos suga gali sang Christmas lantern. Lang tawa. Iligani kay way madisgrasya kag way mapuruhan ang driver mga kabistado sang angkar-angkar. Ang pick up to ti disgrasya sa kama ng pick up mga kabistado. Karga pa nga utan tong angkar-angkar to. Di ba? Suryan ta na karon mga kabistado diri sa ato sila nga pagpangalaga do. Anong plano sini sa ato nga syudad ni ga panamit kamo sa pamutang sa mga Christmas light ninyo da pagkatapos nakahatag gali niya huol sa ato sini nga mga pumuluyo labi na gid aton nga mga motorista mga kabistado. Istoryan ta na karon mga kabistado diri sa ato sini nga pangalagad diri sa aton nga programa Bistado Radyo Bistado mga kabistado. Istoryan ta na karon
So, shout out sa iba naton nga mga viewers. Si Jamie Canido, nga may ara, notify idol yun ay thank you. Sa kay Mike Mendez nga ano ina nga suga, green. Sala nga color, kay ma-disturbo ina sa mata. Correct. Oh, gusto gina Mike Mendez. Diyan mo na gani nga nadisturbuhan ang mata sang tawo. Ilabi kaglabaw sa tanan naton nga mga motorista. Kay green yang color sang ila nga magipamutang nga sugaya sa kuano sa Christmas lantern naton mga kabistado. Oh, so karon sa gabi sa ato sini nga mga tagparamati sa aton makauturan karon sa gabi. Libuton ko karon sa gabi ang mga Christmas lantern naton. Kag ipang videohon naton para ipakita ko sa inyo karon sa gabi ha. Kay parahan nyo na sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati. Kay ako malibot karon sa gabi. Ang libuton ta ato sini nga mga Christmas lantern diri sa syudad yung mga color green yang ilang aging butang nga color. Ano man nga klase ka. Kay sino naman iya naman under ni sa aton nga beautification department mga kabistado. Under guro sa departamento sang beautification. Sa beautification ini mga kabistado ay pamutang sila sa mga lantern nga color green. Di karon ikwaan nyo na da ang lapit sa may Christmas light sa ato sining nga kuan gali sa aton nga traffic light pang kakasanyo ina dira abi kay makadisturbo ina sa aton sining nga mga kauturan most especially sa aton nga mga motorista mga kabistado. Dibla? Kay Anthony M. Buicoda, good morning. Idol, watching from Edmonton, Canada. Hoy! Good morning sa mga taga Edmonton, Canada. Ano na sa inyo, gabi? Sige. Matamaton talang ato sini nga mga viewers, may kabistado nga post mga kabistado diri sa ato sini nga pangaraw naga-comment kali no. Okay? So istoryahan ta na karon may kabistado diri sa ato sini nga pagpangarekwao nato ng mga follow-up report karon nagikan sa aton nga patrol po sa kay kabistadong Bonisong Blingo. Siya karon na nakuha sa balita may kang tanan sini sa natabo nga pagka-aksidente sa nga sini nga angkar-angkar nga nakabunggo mga kabistado sa isa ka pickup. Bangod kay nasalaan niya nga ang green nga color sang star dito sa ibabaw bilang Christmas lantern naton mga kabistado. Abi niya sige yagali ka biyag go signal ang traffic light katapusan Moriones tigarapon ni Santissima ang traffic light galito yan nakastop ang kolor sa iya nga side tapos sa side sang pickup ya mo nakago hindi naggo man ang pickup pagkita sang pickup nga nakago siya pangkar-angkar ya dumiritsogin kaya abi ya go man siya kay kita ya green man ang kolor to gali kay iya sang star. Mayang gabi lang nagali sa mga taga Canada. Alas 8:37 kuno sa gabi ito ilang kuanong oras no? Sa Edmonton, Canada. Mayang gabi lang na sa kay Anthony M. Boyco sa Canada mga kabistado. Good evening sa inyo da. Sa Canada subong mayang gabi. Sa may Belgium ya subong ti aga kagahon la 5:30 kagahon to gina. Sa inyo da sa iban pagida. Okay, Berna Salvilla din kaya nga lugar inhay iha sa din ka. Ano nga oras sa inyo da? Kay Mercedes Malquerido da, good morning man. Ay nga ayos. Okay sige. Sa ato sila nga pagpangalaga mga sa kabistado sa iban panaton karon nga mga balita kay information mga headlines nga aton pagatalakayon diri sa ato sila nga pagpangalagad duha mga kabistado ka mga banwa sa probinsya sang Iloilo ginpaidalom na maliwat sa red zone bangod mga kabistado sa ESF nga sige-sige nga laton ang ESF isan pa nga sige-sige nga aton nga lechon festival kagabi mga kabistado duak bilog naggahiwat sa nga Porky Festival number 1 nga Porky Festival iniwat may kabistado sa may banwa sang Leganes si dalom sang pagpamuno mga kabistado ni Mayor Junjun Hain da sa may banwa sang Leganes sa may Hong Kong kuno subong si Verna Salvilla alas 11:40 sang aga sila to pareho kita ya time gali da no pareho gali kita ya time Verna no
O udto sa amon di aga udto sa amon di udto man sa inyo da. So parariho gali ang time sa ila ni kwando sa may Hong Kong no. Makasigurado ay idol John. Mga kabistado. No? Bisan ano pa nga sige-sige ang aton sining kwan nga paghiwat mga kabistado sa Porky Festival pero sige mga halapang laton nga panglaton sang kwano sang sige nga panglaton sang ESF sa mga kabanwahan no ari naman no may duha naman mga kabistado ka mga banwa ang gin report ngagin paidalom naman sa red zone bangod sa African swine fever nga sa diin mga kabistado ang nagapangatake ini diri sa aton sa bilog nga probinsya sang Iloilo mga kabistado may mga banwa na nga nasakupan ano pa nga mga banwa ning ano naman nga mga banwa ning paidalom sa red zone man kay kagahapon naghiwat sang Porky Festival ang banwa sang Leganes kag ang banwa sang Uton which is ang banwa sang Uton mga kabistado diri naghalin kag diri ginagsugod ang ASF diri gid namutikan ang African swine fever mga kabistado dira gid nakita una sa may banwa sang Uton. That's why nga halos pinakauna nga gindeklarar nga ginpaidalom sa red zone or sa red zone mga kabistado amo ang banwa sang Uton no kagabi interview naton kagabi mga kabistado live sa to sining Radio Bistado live naton kagahapon to or kagabi dito sa may banwa sang Uton na interview naton personal si Mayor Sopronio Fusin sang banwa sang Uton ang ambal ni Mayor Fusin nga ti nagamat-amat na recover ang ekonomiya sang banwa sang Uton most especially ang aton sini mga kabistado nga mga inang mga hog racers no most especially ang mga mga backyard nga mga hog racers nagamat-amat na balik ang ekonomiya nagamat-amat kay manti in panghatagan man actually sang suporta sa aton gobyerno probinsyal ang mga kabanwahanan mga kabistado most especially ang mga ining mga hog racers naton mga small hog racers naton ning mga backyard naton nga ini nga mga hog racers mga kabistado so ang kahiwatan sang ilang inang pork fest no ang ila tiya sa may banwa sang Uton kundi ang banwa sang Liganisya Porky Festival no Porky Festival at ito naman niya mga kabistado sa may area sang banwa sang Uton ang ila naman tiya nga title ya is Pork Fest no Pork Fest and Light at 3 Light at 3 no? So ginkuan nila pasiga nilang ilang mga suga mga ang mga tanom nila tong ilang mga kakahuyan sa plaza sang banwa sang Uton ginpabutangan sang mga Christmas lights so ginpasiga ini kagabi dito sa may banwa sang Uton and then naghiwat sila dayon sa ginatawag naton nga Pork Fest. So sa Pork Fest nga ini may mga litson dito o may mga baboy dito nga mga ginpang litson sila tapos ginpang sari-sari nga luto may ato dito nga adobo nga baboy may ato dito nga dinuguan nga baboy may ato dito nga sinugba nga baboy may ato dito nga estupado nga baboy may ato dito nga inang litson nga baboy tanan-tanan tong ilang minuto kagabi sa may banwa sang Uton puro lang baboy man no kag at least nagpartisipar dito mga kabistadong ila sini nga municipal agriculture officer ang municipal agriculture office mga kabistado sa may banwa sang Uton nagpartisipar bilang pagsuporta mga kabistado sang aton sining municipal agriculture office sa mga kauturan naton nga mga mangunguma and of course
or mga kuan gali no, mga kauturan naton nga mga hag racers. Duljon kapulot. And gin-support man sang tanan-tanan nga mga barangay kapitan. Sigurado ay Kagabi tulot. damo gani mga gali mga kapitan to nga kuano nga mga naga Yo ay damo gali to mga kapitan, mga kabistado nga kuan corruption iyangat at nga naga-idol gali sa aton to. Pinapicture sila gabi ito sa tunga plaza. sigurado may Mayor Fusin to gapang hagad man. Okay, si Vice Mayor Olivares kapisyo. sang Banwasang Uton, mga kabistado, no? And of course, ang iban pagid nga mga public official sang Banwasang Uton kag sang First District nagpadulong man nito, mga kabistado. Mga handong pasan Shout out sa iban pa naton nga mga viewers sa kay Marinette Manikan. si Manuel Shout out sa kay Laila Altillo Hiroche, Kulot na kay Mike Mendez, sila niya. kulot. Kamusta lang sa iyo, classmate Mayor Fusin? Sigurado From Mike Mendez sang Belgium, Europe. Watching kay Idol John. Oy, sa drog classmate gali ni Mike Mendez ni si Mayor Fusin, no? idol Ah? yung kapulot. Actually, si Mayor Fusin, ini may kabistado. Corruption Kuan ini siya ng retired police, ha? Duljon kapulot. Tuman ko ni siya, retired police ni sa sang una. Ako sigurado Tuman ko pa ni sang ara kita sa field sang una, ginupdanay pag misina sang una sa mga pila ka mga pag-sulbar sa mga kaso diri sa ato sa syudad sang Iloilo, no? Si Mayor Fusin nag-retire sa pagka-pulis, nagdalagan barangay kapitan, nagdaog, nagdalagan ba kunsyal, nagdaog, subong nagdalagan mayor, daog pagyapon na. Makon mo gilang na nga bidas magkatao, no? Sa kay Mayor Fusin sang Banwasang Uton, mga kabistado. Kayos! Wala, sige. Kamo na kagabi ang mga event diri sa bilog nga syudad sang Iloilo sa December 1. Sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Ikaroon dugay-dugay kwaon nato na mga follow-up report nagikan sa kay kabistadong Vincent Villano. Kay ang Porky Festival sa Banwasang Iliganis kuno nangin madinalagon. And of course ang Banwasang Uton amo-amo man yan, no? Palarihong man lang nga nangin madinalagon, mga kabistado. Galing kaya ang problema, mga kabistado, kay may mga lugar naman nga ginpaidalom sa ginatawag naton nga red zone, mga kabistado. Kabistado! Storyahan tanan karon kakwaon nato ng mga latest nga mga follow-up report nagikan kay kabistadong Vincent Villano Jr., mga kabistado. Samtang sa iban pa naton nga mga balita kaga information, sa iban pa naton nga mga headlines dito sa may probinsya sang Capiz sa syudad sang Rojas. Kaya to dito nga solterito nga na manugbaligya sang balot. Ang naging report nga napatay gid bangod kay nabungguan ini sang motor. Motorsiklo kag tricycle nagbungguanay dito sa may area sa Banwasang Maayon sa probinsya sang Capiz. Ang solterito yang nga manugbaligya sang balot amo ang nabiktima. Ni-report nga patay gid ang ining biktima, mga kabistado. Storyahan tara karon diri sa ato sini nga pagpangarag ko na to mga follow-up report nga ina nagikan, mga kabistado, sa kay kabistadong nagikan kay kabistadong Joshua Haka. Ayos. So wala, sige. Isang syudad ang iya at abilidad yan mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na kay Idol John Kapulot. Ang pagserbisyo makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema Sa oras na ton, mga kabistado, nakalabot kita sa pulot. Ang alamak na kurap 54 minutos na ang nakaligad sa alas 11. kapulot. Sa iban pa naton nga mga balita kaga information Sigurado diri sa aton sa may syudad sang Iloilo, kag sa probinsya sang Iloilo, ang aton sini nga probinsya naghiwat manggali sang inang pag-switch on sang light sa ato sini nga mga Christmas trees kag lakip na sang mga kuan manok sang mga kahoy naton diri sa provincial Kapitolo. Pagka nami man kagabi, no, nagdururungan man gali ng mga kahiwatan.
giniwat sa ato sini nga Iloilo Provincial Capitol kagabi Sigurado ang pag-switch on mga kabistado sang mga lights, no, sang mga Christmas lights dira sa may area sa Idol John Iloilo Provincial Capitol Ground mga kabistado. Tamak lakurat Ah? Lumpia nga tapuson Mayo na kay at least Pulot daw mabatyagan na naton gawa ang ginatawag naton nga pag-celebrar sang Pasko, no? Ako mo 22 days more to go na lang before Christmas. Isyo Di ona Sa sa dos na kita subong nga edisyon sang December 2022. ma Merry Christmas na sa inyo tanan-tanan. Atong pagpupya Sa mga manughatag sang Christmas gift dati. Atong mga Nawagi handok kami siguro sa inog balibad kung managtag kamo, no ba? at bilidad Pangatag kamo sang Christmas gift niya daw ay kami inog balibad siguro sinan. Ikaw O hindi bala? Kapulot Nawagi kami sa inog balibad sina. Pero kung Kapulot mayara kamo inog hatag ti sino kinabing hindi sila magbaton man, no? Ba? Ang problema Yung mga Christmas party man ang Radyo Bistado man Yo kay idol ang mga staff and ang mga staff mga kabistado sang Radyo Bistado Kay idol mahiwat man sang Christmas party mong Ikaw at ako Ah? sigurado may trabaho makuan man kami mahiwat man kami sang Christmas party manamon man Isang pagpagpupya ang Radyo Bistado Group mga kabistado di mayara kita nga mga kuan nga mga grupo nga nagikan sa Bacolod City sa Negros Occidental subong man sa kuan, no, sa Capiz matingob kami sa ngamon nga Christmas party diri mga kabistado sa syudad sang Iloilo. Good morning sa kay Rhea Capanas ihada may ngaga. Grabe si Hadaw. Si Laila Binyas pagalida may ngaga man ihada. Ang problema Nga sa kwanatonda si Rosie Rojas da ihada. Idol John Kay Rina Goles kay Chop 91 sino pagit Kay ang mga ihada naton si Lenny Silaw Ikaw may ngaga man. sigurado may trabaho Sa kay Mary Ricabarda, good morning man. Dito magservisyo Ato sini nga mga viewers. Diri sa Ang mga kwan gid mga sulid naton nga mga viewers sa mga kabistado nga sitang nagapag-iupo diri sa ato sini nga pagpangalagad. sa ating Ayos. Wala sige. syudad Ang Kay Christine Buhat Gardusi pagid gali ba? ganing mga Ah? kasiman Araman. Pakig-upod man. Pulot na Kay Mayong aga lang sa inyo tanan-tanan dira ha. Tampad na Tanan naton sini nga mga ihada ka mga yado. Kay idol Ayos. Wala sige. sa droga iya nga mali Sa aton sini nga pagpangalagad mga kabisado iban pa naton nga mga balita kag information. iya nga Ang aton subong nga syudad do medyo malinong-linong na no. Guro na ka iban naton sini nga mga kuan nga mga empleyado ya kag mga empleyada. Most especially mga kabistado ang aton nga mga kuan no, nga mga regular nga mga empleyado nalamon na nilang-ilang nga mga Christmas bonus nalamon na nila tanan-tanan mayara nang ilang nga mga Christmas bonus yan nalamon na nila yung tanan ang mga hindi yung mga regular yati ano na lang kamo man ilabi kaglabaw sa tanan ang mga job hires so alam mo sang una mga kabistado ang mga traffic enforcers naton kada mag-abot mga pitsa 23, 24, 25 hindi mo na sila makita sa dalan ang ginahimo nila ang kasanay slash motor kag maglibot to sa ilang nga mga big boss kag magpangayo kayo kay ilang nga mga Paskwa ahay hindi mo man sila mabasol kay mati why magani sila ginahatagan Paskwa katon gobyerno sa syudad nga ang ila ginaserbisyuhan ang syudad di kundi ang ibanda ya ga panglatas na malang kag ga pangita sang ila nga mga parangayuan Paskwa nga mga big time ka mga kuandi no mga big time mga tawo diri sa syudad sa Iloilo ayo pero amo na sang realidad inaya mga kabistado kada kwan ginaya kada Christmas na makita nyo na aton nga mga traffic enforcers hindi mo na makita sa dalan niya at
ato sila tuyagay ng kasanay ka magkadto kundi indiin nga mga lugar to nga pwede nakapulo-pangunyadi to sa mga Christmas gift o kung sa mga Paskwa sa ila. Halin sa mga iban nga mga negosyante diri sa syudad sa Iloilo nga medyo buro big time, hindi ba? Yan tanan karon mga kabistado diri sa ato sila nga pagpangalaga do pa nga mga issues dugay-dugay kwaon ta mga balita kang information. Sa mga kwanda, sa mga wala pa naka-comment comment na kamo kay para nga pangbasahon ta. Di magkalipat ha. Antes mga kabistado magpanyaga kamo inom kamo anay Iberian capsule ha. Inom kamo anay Iberian capsule Rio no. Kaya ang Iberian capsule mga kabistado pertik damo sa benepisyong mahatag sa ato no lantawan nyo bala. Paminsara nyo bala kung ano nga mga benepisyong makuha ninyo sa aton sini nga mga pumuluyo sa kung magagamit kamo sang Iberian capsule mga kabistado ha. Ang Iberian capsule mga kabistado number 1 nga may benepisyo sa aton nga lawas ang aton sini nga pagpitik sa aton nga sentido para nga manami ang electrical signal halin sa utok palibot sa bilog naton nga kalawasan nga tawag naton nga firing of neurons mga kabistado no. Manami kanini para sa mga nagaparaminhod naton nga mga kamot, braso, hita, kag tiil kag iban pa. Mga nagaparaminhod naton nga lawas bla. Mga kaunod-unuran naton. Makabulig ini siya para nga magpadula sa mga palaminhod naton nga kalawasan mga kabistado ha. No, why kamo yasang ang iban sinaya daw wala kamo yasang may nakita nga mga kasubong sini nga klase sang food supplement di ba? Kalabanan niya nga food supplement ang ilagi na target lang pirmi kag ginabalita nga ang ini nga food supplement para ini sa high blood, para sa diabetes. Amo na kalabanan hindi ba? Ini ang mga kabistado ang Iberian capsule hasta palaminhod sang imo sini nga lawas ya kayang-kaya ya ini. Bangod sa ginatawag nga epekto niya sini number 1 nagahimo siya sang panami sang pitik sang aton sini nga sentido para nga mangimanami ang aton sini nga electrical signal halin sa utok naton palibot sa bilog naton nga lawas. Amo na kun nga taltal ang mga palaminhod. Pano kamo ga palaminhod aton lawas bangod kay hindi usto ang sirkulasyon sang aton nga dugo. Hindi masyado ang pitik sang aton sini nga sentido. O hindi gani ang ginatawag naton nga firing of neurons. So amo na sang rason, di ba? Sa kay Gilbert David Galita, good afternoon Sir John. Pabati kami sa Kati Boy. Ano man sa Kati Boy at sa aming Mayor Arthur Robes, kay Erickson Lorenzo Rubis kag John Lakbay, Kuya Rinaldo, sa kasama namin sa farm at sa mga at sa mga gwardya. Amo lang na Sir John salamat gid halin sa barangay Kaipian, San Jose del Monte, Bulacan. Watching kami subong sa imo okay. So magandang hapon diyan Magandang hapon diyan sa mga taga San Jose del Monte, Bulacan. Sa halos sa lahat nating mga viewers diyan sa San Jose del Monte, Bulacan. Magandang hapon sa inyong lahat. Ayos. Alin sa kay Gilbert David, kay Kim Hunter Villalobos, gali daho, Heria, live watching from Quezon City. Magandang hapon din po sa lahat nating mga tagapakinig at sa mga lahat nating mga taga-subaybay dyan po sa Quezon City. Magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Kamusta po kayo dyan? Ayos lang ba? Yes, sa kay Kim Hunter Villalobos, Heria. Ayos! Kailangan mag-inom na kayo ng Iberian capsule yung Iberian capsule natin mga kabistado. Mga kaibigan, napakasarap ito para sa ating mga tagapakinig lalo na po sa ating mga viewers dyan. Para sa mga kauturan naton nga may mga problema sa pamaratian. Number 2 mga kabistado nga mahatag naton nga benepisyo halin sa Iberian capsule
amo ang ginatawag naton nga heart contractility o kung ginatawag naton nga pagpitik sa aton nga tagipusoon bala. Pagserbisyo, Nami ni siya kang nagabulig sa manami nga blood flow sang aton sini nga dugo Problema sa aton nga kalawasan. iya nga malimpyo, Para kay nga, Idol John Kapulog. once gani nga nami ang blood flow sa aton nga dugo sa aton nga kalawasan, mangin manami man ini siya ang aton nga sexual function, ilabi na gid sa aton nga mga kalalakinhan. Trabaho, Sabi nyo, may ara sila nga hambal niya daw ba impotent kita or may mga problema kita sa diri sa syudad sang sa aton sini mga kabistado nga sang ining mga kuan aton bala mga problema sa aton sa aton sini nga mga kalalakinhan kay handong bisan ginhawa mo na ka pitik-pitik para lang nga magbato. Yeah. Daw gana magbato bla do na huya pirmi. Imanuel. Pero parang madula ang kahuya ya sina mga kabistado. Inom kamo sang Everyang capsule kay nami ni siya para sa blood circulation naton. Serbisyo, So once nga magbalansi ang aton sini nga blood circulation, automatic basta buhi gani ang dugo, buhi man ang manoy. nga malimpyo, kay Maayo man ini siya sa ginatawag naton nga muscle contraction o kung ginatawag nga pagpabaskog sang aton nga mga maskulo. Puson, kay Maayo man ini siya sa ginatawag naton nga cell regeneration o kung ginatawag nga pag ako sigurado pagpali o kung pagpaayo sang aton nga mga na-damage nga mga cells, ang ginatawag nila nga body repair mga kabistado ha. No. So damo niya benepisyo nga mahatag sa aton ang Everyang capsule mga kabistado. Hindi lang niya kay sila nga basta-basta nga klase sang food supplement ang Everyang capsule. Ang nami pagit kay perti sa kabarato. Makon mo na yung tag 14 pesos lang, no? 14.50 pesos lang isa kapsula niyo. O perti kabarato mga kabistado, no? Wala labot sina nga inang ang benepisyo sa lawas naton kampiyon ay para manggali ni sa kuano sa mga pampabakod sa immune system pagidyo. Idol John Kay nga Kapulog. makabulig sa sang maayo sa pagpabakod sa aton nga immune system. Kaya Makasigurado ginahimo niya, ginamarkahan niya sini ang dapat nga i-eradicate o kon kinahanglan tapnaon sang aton nga mga antibodies bot silingon. Once nga magsulod ang aton sini nga or magsulod sa aton nga lawas ang mga virus o kon mga bakterya. Unano pag nga klase sang mga kagaw nga magsulod sa lawas naton para nga ma-infeksyon kita kag magbalatian kita. Anti sa magsulod ginamarkahan niya nga daan daw Indian target bla. O hindi gani daw kwan bla daw Scud missile. Nga inablang ginamarkahan niya nga daan kung sa diin sa matupa bla. Kaya iguon mga kabistado ang konsin man nga mga inang magasulod sa aton nga lawas nga mga virus para nga kagang nami sini kay ginapili yagid ang mga kontra o silingon wala labot ni kag indi ya maigo ya ang aton sini nga mga good bakterya nga nagasulod sa aton nga lawas. Ginamarkahan niya lang niya ang kontra sa aton sini nga lawas, most especially ang mga nagasulod sa aton sini nga mga mikrobyo para nga magbakod ang aton sini nga immune system para nga hindi kita dali nga matapikan sang balatian mga kabistado. Okay? Ang pinaka-the best pag ini kay makabulig man ni siya sa aton sini nga blood sugar o chilingon para sa mga diabetic kag sa mga high blood. Kayang-kaya yaman. Kay ang aton sini nga kuan nga Everyang capsule may-ari ini siya nga dala nga calcium mga kabistado in citrate form, marine calcium in citrate form ining aton sini nga inang Everyang capsule dietary supplement nga makabulig sa pagbalansi sang aton nga blood sugar bangod kay ang calcium nagadikta ini siya sa pancreas naton nga magpagwa sang insulin para nga balansihon ang aton nga blood sugar. Naamo na siya, no? Kag ang pinaka-the best pagin kay nagapabakod pagin siya sa aton nga tulan kay manti may calcium siya mong no? Gapabakod sa aton tulan. Delikado ilabi na gid sa mga tigulang kung tigulang ka na. Likawigid mga kabistado nga hindi ka nga hindi mabalda ang imong nga tulan kay was nga kuan ka mabalian ka lang sa tulan kung tigulang ka na laban-laban
Hindi ka malabutan 3 bulan maitip kagit. Basta tulan na gani isang tigulang ang magalisa. Ha? Iban pagid mga kabistadong pinakadabes pagid ni Ari pagid no? Para sa aton mga gusto magpa-sexy nga mga kadalagahan da. Subuman sa mga kalalakinhan da nga gusto magpa-sexy. Gamit kamo sini sang Everyoung capsule kay nagabulig ini sa pagpa-sexy sa aton. Kung mag-inom kamo sang Everyoung capsule, puwerte sa inyo kapagsik mga kabistado, bisan wala pa kamo makakaon. Tingala akon mga upod mga kabistado sa basketball nga 4 na ka-game. Sige hampang ko ay kuya untat-untat. Iling-ila nung imo nga sikreto. Ihambal ko sa ila, hindi ko lang pag-ihambal sa inyo, ihutik ko lang nga naka-Everyoung capsule ako kadaga. O hindi ba? O ang kapagsik ninyo ara. That's why bisan wala kamo kakaon, hindi kamo pagutumon, bangod kay bastante sa mga bitamina ka mga minerales ang ining Everyoung capsule nga makabulig mga kabistado sa ato sini nga pag-diet. Ha? What silingon bisan hindi kamo makakaon, sa gihapon busog kamo kag pagsik ang lawas nyo. Amo nang kanamiton sa Everyoung capsule mga kabistado. Sa mga gusto magbakal dira, kanto kamo sa mga butika, mas especially dira sa may Socorro Drugstore, may ara na dira sang Everyoung capsule. Sa may Socorro Drugstore, dira man sa Jasak Pharmacy sa may likod sang Palasyo bla. Sa likod sang sang Haro Cathedral, Jasak Pharmacy sa Haro. Niara dira sa may RMC Pharmacy sa may Atubang sang Tagbak Terminal dira sa may Talipapa da. May ara dira nga RMC Pharmacy, dira kamo bakal pwede makamuda sa Haro, no? Sa Arivalo, dira sa Pabulom Drugstore may ara dira. Dira man sa may Lapas, no? Sa may Marks Pharmacy da. Pwede kamo da makabakal sang Everyoung capsule. Sa mga taga Pavia, may ara dira may kabistado sa may Aguilar Pharmacy. Dira sa may Aganan, may ara dira nga Sebastian kag Nance Pharmacy do may ara da gatubangay na silang butika. Mangkot kamo da kung may ara nga Everyoung capsule. Dira sa may Banwas ang Liganes sa Farmasya Fortuna, sa may Banwas ang Banwas ang Saraga ara sa may Hormel Pharmacy. Sa Barutak Nuevo, Dumangas, way pa kita makabutang kag sa iban pagin nga mga banwa mga kabistado, no? Pero pamangkot la kamo danay kung may ara nga Everyoung capsule mga kabistado. Pero kung may interesado kamo nga mag-order kag magbakal, pwede kamo maka-text o kung makatawag mga kabistado sa 0999-675-1080. 0999-675-1080. Tawag kamo da kung gusto nyo gid magbakal kag mag-order. So hindi gani message kamo diri sa aton nga Facebook mga kabistado, no? Para sa pagbakal sang Everyoung capsule. Ayos! Everyoung capsule mga kabistado. Sa Everyoung capsule, ang lawas mo lang ang nagatigulang, pero ang imong ang imong edad mo lang gali ang nagatigulang. Sa Everyoung capsule mga kabistado, edad mo lang ang nagatigulang. Pero ang imong kalawasan sa gihapon nagapabilin nga Everyoung. Ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung capsule, igabalik ang abilidad na madlasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog ang katun-anan. Everyoung capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Everyoung capsule, ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung capsule, igabalik ang abilidad nga madlasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Everyoung capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Everyoung capsule, ang sabat sa imo ginahandom sa ikaayong lawas. Tungod ang Everyoung capsule, igabalik ang abilidad nga madlasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Sa Everyoung capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Everyoung. Bistado! Kita nyo, amo na sa mga kabistado ang kanamiton sang Everyoung capsule. Bistado! Pagkalipati mga kabistado, bahala naman ipatan yung ibanda basta hindi lang malipat sa pag-inom sang Everyoung capsule. Ayos! Porsigido magserbisyo, tiunas ang pagpagko,
diri sa syudad sang Oras naton mga kabistado, nakalabot kita sa 15 minutos na ang nakaligad sa alas 12. Diri sa ato sila nga pagpangalagad, unahon naton check ang mga balita na ka-informasyon. Check naton abi si kabistadong Joshua Haka. Unahon ta mga balita nagikan sa siyudad sang Rojas sa bilog nga probinsya sang Capiz. May kang tanan sa sining isa ka sultirito ang gin-report mga kabistado idol na nakwan na serbisyo. bungguan sang salakyan o nagbungguanay ining isa ka tricycle kag isa ka motor. Ang problema sa droga. Ang solterito nga manugbaligya sang balot ya mong na biktima ho gin-report nga napatay gido. Alamak lang. Pero check naton mga kabistado ang mga balita kag information nagikan sa aton sini nga mga reporters. Check naton si kabistadong Joshua Haka sa siyudad sang Rojas kag sa bilog nga probinsya sang Capiz sa mga kabistado, no? So dali lang kay i-kontakta na si kabistadong Joshua, no? Para sa dugang nga mga balita kag information mga kabistado. Okay? Pero unahon nato na mga balita kag information nagika na sa kay kabistadong Joshua Haka direkta sa siyudad sang Rojas kag sa bilog nga probinsya sang Capiz mga kabistado. Bistado! Check na to dugay-dugay, no? Gina-contact na to ng mga balita na kag informasyon nagikan sa kay kabistadong Joshua Haka. Sa sini nga mga tinoni, check na to ng mga balita kag informasyon nagikan na kay kabistadong Joshua Haka. Bistado! Sining isa ka sultirito nga gin-report nga nabungguan or nagbungguanay ning tricycle kag ang motor ang sultirito nga ini mo nagbaligya balot siya mo biktima na patayo. Bistado! Check naton si kabistadong Joshua Haka. Kabistadong Joshua sa report. Good afternoon. Bistado! Go ahead. Mayang gabi amay nga oto kabistadong Juno, wala gid ang makasalbar ang 25 anyos nga solterito kada 47 anyos na nga nga manugbaligya balot pa matapos nga nagluntad ya ang pagabungguanay silipag sa kaginadala nga motorsiklo kag tricycle, no? Atak na alas 11:30 sa makaligad na gabi kabistadong Juno sa barangay Indayagan, Banwa, sang Maayon na kabistadong Juno. Sa naging investigasyon sang Maayon Municipal Police Station kabistadong Juno, ang mga biktima ang ginkilala kay Alvin Ilagan. Alvin Ilagan, solterito, residente sang barangay Poblasyon Ilawoda, Banwa, sang Maayon na Capiz kabistadong Juno. Kag ang gabaligya ako ng balot vendor gaan naman ang ginkilala sa kay Melbert Estores. Melbert Estores, residente sa barangay Kalaan, Banwa, sang Palitan, Capiz kabistadong Juno. Ginapahayag din ng si Ilagan ang naglapaw sa iyang linya kag nabungguan sang katugatay nga tricycle Torres kabistadong Juno rason kag kabangdanan na nagresulta sa pagka-aksidente kag gilayon na tumangpilak sa dalan. Nadangkon sa kapilasan sa magkatuhay nga parte sang kalawasan ang naangkon sa mga biktima kag gilayon nga gipadapatan sa pauna nga pagbulong kag madasig ipadala sa ospital. Apang kadimalason sini kabistadong Juno lalunsay ang mga ini ang dindeklarar nga dead on arrival sang doktor kag sa karon nagapadigay pang investigasyon sa mga kapulisan hangot sa nagluntad nga aksidente kabistadong Juno. So bot silingon nga ang biktima gali isa ka manog isa ka balot vendor kag isa pagid ka solterito. So muning duha gali kabilog ang biktima. Yes, kabistadong Juno. Te kamusta ning kwan sinong napatay de? Ti alunsay nagalawa taignin duha kabistadong Juno siguro sa apertical katuman siguro ka sa impact sa pagbungguan ay tiyan mo kadi malasundid nga naglunsay nga dead on arrival gid ni kabistadong Juno. Duwa gid gali ang napatay ning balot vendor kag ang sultirito. Yes, kabistadong Juno. Sari-sari sila ginasakyan, isa tricycle, isa motor. Yes, kabistadong Juno. Wow, sus mo Yunes. So amo na ang aton nga report kag gadugang kabistadong Juno sa piyakabahin sitwasyon sa siyudad sang Rojas ay mainit, may raman sa batsaga naton nga bulubugnaw nga hangin kag matuduman nga impact sang init kabistadong Juno kag mainit sa karon diri sa siyudad sang Rojas na may araman sa pagbalod-balod sa pangmakalawran kag dugang sini kabistadong Juno dugang diri suno sa pag-ata lauman ang duwa man niya sa bagyo nga may tsansa nga makalandfall pananglitan nga makasulod sa Philippine Area of Responsibility ini nga bagyo kabistadong Juno pagkatawgon nga Samuel kag Rosal.
Grabe, duwa man kabagyo man si Samuel kag si Rosal. Yes, sa Kabisadan John, panangitan nga may posibilidad gid nga magalangkol. Hindi panangitan sa Philippine Air Responsibility. Diyan ang ilang nga mga pangalan Kabisadan John, si Samuel kag si Rosal. Ano mag-asawa guro na, no? Samuel lalaki, si Rosal babae. Mag-asawa. Amo na nga kasama mo yun talaga Kabisadan John na hindi lang magkuhan kay para maging matigayon man kag masadyaman ang aton sa ulog sa palabuton nga Pasko kag bagong tuig. Man, ay lapit na lang gali ang sinadya halaran sa inyo da, no? December 8, hindi bla? Yes, sa Kabisadan John. Pero sa December 6, mag-aumpisada na ang aton nga mga event kapag atigayonon diri sa Syudad Sang Rojas. Kag sa aton man nga pagkaibalo, preparado naman ang aton nga Syudad Sang Rojas sa pag-deploy sa mga kapulisan para sa pagpabilin sa kalinong kagkataway Kabisadan John. Makachamba gali ni December 8 gali. Mamasyar gali ang Radyo Bistado group nga halin diri sa Iloilo kag sa Negros makadto gali da sa may Radyo Bistado Rojas magamuni mang sinadya sa halaran gali kita dira sa inyo da. Pwede Kabisadan John. Di ano paano nabi karon kay hindi bala basta sinadya sa halaran gani sa ato nga pag-insyende. Basta gani nga sinadya sa halaran ang mga kalabanan nga ginapabugal dira sang mga taga Syudad Sang Rojas kag sa bilog nga probinsya sang Capiz. Amo ang inyong seafoods. May mga seafoods festival kamo dira. Ti paano kita karon makahiwat sang seafoods festival dira? Kay daw wala pa ma-lift sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang deklarar nga ang mga seafoods dira daw kontaminado sang red tide. Yes, tama ka na Kabisadan John, no? Ang aton area diri sa Tabanwahanan nga nakit sa positibo sa red tide. Ang TV sige ako na kung ipangawag na ko nga sige ako no nagapabilin paralytic shellfish ko na red tide Kabisadan John nga amo na ang area sa Roas City, Panay, Pilar, President Rojas, kag Ibisan sa PNB Kabisadan John. Amo na sa karon no ang mga area ang mga Kabanwahanan nga napaidalom yan sa paralytic shellfish o red tide Kabisadan John. Ti kalabanan nga daan ang aton nga kwan kon maghambal kita nga talaba sa Ibisan ginayagahalin ang lagko nga talaba. Di ba? Yes, di paano kami kakaon ka talaba da? Kung magkadto kami da kay ang banwa sang Ibisan gindeklarar nga kontaminado sang red tide. Din kami makaon talaba. Ano nga klase sang talaba nga mun kaunon? Kay wala ka mo sang talaba subong. Kay maritad ang talaba. Ti. Alang-alang kami magkaon sang talaba nga hilaw. Kaya mula na Kabisadan John, no, ang patagbat aton nga mga eksperto nga hindi na no ginapaiway gid anay ang pagkaon sa mga pakinason na di sa na-mention mo ng talaba na mga green cells nila mga diwal ka kunano mga cells no mga si selfish ginabawal gid anay subong Kabisadan John magkaon sila napaidalong gid sa red tide dako nga peligroso sa ikang lawat panangitan nga makakaon sa isa ka individual Kabisadan John. Kag ang ginapasikat pag idira sang aton nga syudad sa Syudad Sang Rojas amo ang inang angel wings or ginatawag naton nga diwal hindi bla? Yes, sa Kabisadan John namin na kampiyon na. Paano kami kakaon ka diwal da? Mano kami mapinadiwal na lang kami magkantok mi dagay way man diwal gali dagay. Imbis ka magkanto kami dira. Dili ko imbis ka magkanto kami dira kang magkaon sang talaba kag diwal, base ko magdiliwal kami sa kagutom da kaway magkamo sang seafoods da. Pero Kabisadan John, may araman na ang wala man din bawal no, sunod diri sa aton nga Bureau of Fisheries na BIPAR. Kung na po na makaon ang alimango. Pero hugasan lang sa impacto Kabisadan John kada mga isda, ay galing mga isda sa bundo laban sa mga isda sa bundo close fishing season man sa bundo man ang pagdapanako sa mga size ng isda nga ginabawalan na sa karon Kabisadan John kami isang tulong at mga mga bulaw, mga kasakat sa Kabisadan John, mga tabagak. Hindi anay ko no pwede makuha na subong, di ba? After 3 months pa Kabisadan John sunod sa tong pagkaibalo. Kuha na lang si Bangos girl lang amon kaunon da, ara na sa.
Oh, lagaw na kami da sa TATC ah. Hindi nga ni TATC ng Teodoro Arcenas Trade Center bla. Galipunan. Na bagong lipunan no sa dran lang kami makadto siguro dali may mga kaon na pangitaon na si Bangos Girl namon pang iton da magamon. Kaya daw ga pa kuano daw ka gwapa sa kay Bangos Girl no bisan malangsa sa no. Yung malangsa na sa kay puro bangros no yata niya mo. Ang magay kami sa dyan. Oh, sige mo lamang. Pero pwede makaon ng alimango, pwede makaon ng kasag. Ang mga shellfish, kami sa dyan. mga shellfish malang hindi pwede, no? Mga tahong, mga talaba. Oo, kami sa region na muna. Yes, hindi, ang mga talabang, mga shellfish, hindi ginanay ang tutukan o na masarangan o na limang, hindi lamang taga, kung ano daw misda pantat, pwede man gani ah. Ang paborito, gidyan ni Kamistadong Joel Abilay nga talaba kag tahong amo gidyang ginbawal nyo. Ti paano na karon makakaon si Kamistadong Joel Abilay sinahalin Toscades ang talaba nyo da kag tahong na kay ginbawal nyo na daya kay may red tie na. Oh? Paano na lang nabi karon? Paano ta sila makadilap sang talaba? Apo basta sige ah. December 8, Bochelingon, December 6 pa lang. December 6, hindi bla Martes na yan. Dapat Lunes, sugod na kamo, hindi bla December 5. Yes, sa kami sa Danjon. Kaya muna daw malawig-lawig niya sa libasyon kami sa Danjon. Kisapon na pagkaibaluas pa sa Peter Jess. Ati Bochelingon, sunod si Mana, naglina. Yes, sa kami sa Danjon. Pag-iwato na natin sila dyan sa larang dali sa syudad sa Karawat. Sa kapis kami sa Danjon. Ano ang imo abi nga makwan? Ano ang imo abi nga marekomendar sa amon kung magkadto kami da? Ano marekomendar nimo nga kauno namon abi? Ano be? Pwede man kamo dito na panalitan makakadto gi mga modite pwede dito sa taon sang kasag alimango kag ko na kun ano pa na mga kasag alimango amo na masubo-subo kay mga shells na diwal kag mga taong nga paborito nyo kag mga talaba kay ginabawalan gid na subong kabista doon. Tikwan na lang kasag, alimango, pasayan, bangros, pating. Ang ako na ginakahilawan ang kwan ang sinabawan bala nga pating da sa may kwan sa may TATC. May ara na da. Kita mo na. Pating. Oh, pating. May ginatan kabisa doon o na tinula na. Ang tinula nga pating bla nga ginbutangan sang inang libas bla, butangan libas. Na amo nang paborito namo da sang una nga ginahigop ang sabaw labi na gid kun mga balong kaw. Way, ang aton nga mga pumuluyo nga nagapamati nga mga taga Iloilo kag mga taga Negros. Base kung mahambal kamo araw-araw man pating ginasabawan kay ang pating diri sa amon niya sa Negros kag sa Iloilo kag sa Guimaras ang pating diri nagalupad pis-pis na iyang amon kalapati bla. No? Okay. Pero dira ya sa inyo sa Roa City sa Capiz, ang pating hindi bala bagis, hindi bala muna. Ang pating kabisa doon kuan na yan ng Andres Samon, ang pating isda. Inang ano na tawag na? Inang daw bagis o shark bla shark. Shark. Na bagis o shark or pating ang panawag nato sila pating, shark o kon bagis. Amo na yang ilang ginaluto to. Diri sa aton ang pating diri sa aton nya nagalupad ang davla kalapati. Kalapati. Dayo no. Kaysa una sang dra ko sa Roa sining sang akon nga manager si Eli Abara bla. Sang dra ko sang una sa inang Arimen Rojas bla siling sa manager ko si Eli Abara siling niya. Hay doy, makadto ta sa kwan sa ano gani dada ng lipunan. Hay, ko ba ano ta to? Hay, makaon ta pating nga sinabawan. Araw-araw kamanti mo siling ko, pating ginasabawan. Sa amo niya ginadubo na to ginasal. Ay gali, hay pating ka lang. Hindi gali kay kalapati ang pating da. Hay, kwan gali. No? Shark gali, isda gali ya. May suki-suki kami da sa una nga galuto kaya ka na aga pa ubos na iya nga pating da nga sinabawan mo ng butangan kita ba sa doon? Ara da
Ay kami sa John ang kuan di subong mauto di subong ang ginakaon sang mga tao magluwa sa pating sa pating nga minuna. Oo. Ana di ka ginabutangan sang kuan kampiyon pagida mo. Ang? Inang butangan sang tanglad kag gadamo-damo nga luya. Oo. Para kuan man sa kag ginatan nga pating kami sa John. Oo, namit man na ginatan nga pating nabutangan sang Ginang may lubad. nabutangan sang tanglad, nabutangan sang istiwites. Gata. Oh yes kami sa John amo na. Oh, pertik namit na ang panawag nila sina linabog. Nilabog labog. Oh, hindi bla kita mo. Tapos may ara pa ginada nga ginabaligya sang una nga subong ginabawal na ang adobo nga pawikan. Ay oo kami sa John bawal Kaya gina. may ara ginada sang una ya nga ang pawikan ya ginadubo ginakuan man ginagatan man kaga ginagatan man nga adu nga kuan nga pawikan may ara na sang una da kakaon ko sang pawikan actually dira kaning subong ginabawal na hindi na pwede. Hindi na pwede kami sa John kay gakobos na sa environment ang species ng endangered na species na sila. Yes, so sang una ara pa na da pero subong ginabawal na hindi na Dako. Sa kumbaga malo kami sa John, dako sila ang imo nga pagatubangon na may penalidad kasi na Yes. maprituhan kasi na Yes. pananglitan kung madakpan mo na madakpan ka masakto nga nagadakop sila kag ginapatay mo. Oh, amo gani pero may ara da iban kong kisa ginasikreto magyapon. Ito, lusot yapon kami sa John. Lusot yapon na sikreto gyapon na. Balaan mo naman nga ako mismo kakaon pawikan da sang una mong gambal ko limbe sikreto lang may pawikan da pre. Hipos lang sira, basta may ari di mo hipos lang. Ang balon mo lang pagi. Pero Ikakampiyon naman sila kag pinasahi sila kami sa John ang sabor siyang pawikan, no? namit sabor sang pawikan actually Sige, amo na yung mga pinasahi nga mga pagkaon nga ara dira sang una sa Rua City nga ginakahidlawan ko diri sa Iloilo. Why na diya sa Iloilo? Diri sa Iloilo, why sa may nagaluto bagis diya. Why sa may nagaluto bagis di sa Iloilo? Kag wala man sa nagaluto sang pawikan diri sa Iloilo nga ginabaligya sa merkado. Dira ya sang una sa Rojas. May ginabaligya da ya nga ginabaligya sa merkado gitya nga pawikan kag bagis. O hindi ba? Kabayo Yes, gani. kami sa John. Kabayo Sa kumbaga gani. balay kami sa John ang inyo diya permi kag ang inyo da ginapabuga sa inyo do pansit mulo kag pansit pansit mulo na Oh, kag batsoy na batsoy. Oh, pansit mulo kag batsoy. Oh, mula dia. Muna ginapabugal na mo di galing makahalay blood nga klasik pagkaon. Baboy gidramsak laway. Gidramsak gidramsak ang baboy gabigay ito sa may area sa uto no. Abaw, may may nagpuknit to sang sang panit kagin kaon sang nagmantika gid hingod-hingod sa to kagabi sang pagpuknit sang litson to. libre. Ang iba nito kita ko to sa video do gataha man to ito kuno ticket. Away mga ticket to, yay kaluoy. Pero kuan man natatapan man ang sobra to nga ato sa may tunga to, gihurugyutan nila to sang pagkatapos kaon sa mga opisyal to. Sa kampiyon. Oh, apa yung isa liganes ganito, reklamo to kay mga tawo to mabakalitson way sang sig ibaligya. Sige basta preparahan bugit kami dira ha sang sang bisan bangros lang pasayan kasag kag ang king crab na bla namit namong dagko sang king crabs actually ara sa may barangay Libas no dira sa Rua City ara dang damo nga dagko nga king crabs. Kag sa Puntipedra kami sa John. Oh, Puntibidra man sa Puntibidra pagid no ara dang lagko yang mga kuan nga mga alimango. No, si Parinunoy Binlero bla ang migo ko sa kuan sa Puntibidra sa dira sa Banwa sang Puntibidra amo na sa ang may ginatawag naton nga inang crab patining no nagapatambok na sa nagasagod sang alimango dira sa may Banwa sang Puntibidra migo ko Nunoy Binlero no si Parinunoy Binlero laban-laban mamati na sakon gid galantaw na. Oh, sila ginanggalaga sa kabista don John. Oo. Sige ayos. So far naman nato madali na balita din sa Sudad sa Rojas sa probinsya sa Capiz. Sa balita rin kabista don Joshua Haka. Sa balita ng serbisyo publiko, Radyo Bistado.
salamat kid sa kay Kabistadong Joshua Haka, direkta sa Syudad Sang Rojas sa probinsya sang Capiz, mga kabistado, no? Sa mga gusto maglagaw dito kang upod sa selebrasyon sang sinadya sa halaran, no? May ara nga kay watan dito sa Syudad Sang Rojas, ang sinadya sa halaran nila is December 8, 2022. But daw isa ka simana kuno ang selebrasyon, mag-start sila sa December 5, no? Sa sunod na nga simana hasta sa December 10, mga kabistado, sa Lunes hasta Sabado, ha? Ang ila sini nga pinaka-highlight hasta sa December 10, pero ang December 8 daw mo gina siyang original nga ginahiwat nilang ila sini nga Halaran Festival, mga kabistado. No? So sinadya sa Halaran Festival. Ila sang ila nga festival dito sa Syudad Sang Rojas sa probinsya sang Capiz. Kapila nato na masaksiyan ang ila sini nga Halaran Festival. During that time sang na-assign kita sang una dito sa Syudad Sang Rojas, mga kabistado. Ila ka bisis kuma-assign to sa Rojas, may katatlo guro ka bisis ay. Una ko nga assign dito 1999. Tapos, sunod ko nga assign naman 2023. 2023, 2003 gali, no? Tapos, sunod ko nga assign to 2013. Tanyo kung ano nga mga katatlok bisis kung balik-balik ya Syudad Sang Rojas to. No? Kapila naton ka bisis ina nga masaksihan, mga kabistado, ang ila sini nga sinadya sa laran. Actually nami kay may mga seafoods festival na sila supposedly ang ginapabugal nila da nga pinakasikat nga ara lang ginadaya dra lang gid makita nga kadamo sang sina nga klase sang shellfish, mga kabistado. Amo ang diwal, no? Ang diwal or nami ngalan niya sila actually sa English sila is angel wings, no? So diwal namit gid ang no? Namit sa actually sa borigid pa manamit gid no? So galing subong daw ara pagyapon ang no? Ang deklarasyon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, mga kabistado. Daw may ara pa nga red tide sa among area, no? So muna kun nga do ginabawal anay ang paggamit or pagkuha kag pagpanguha sa mga shellfish, no? Tingila to nga mga shellfish to, damo mo may mga litob, mga punaw, mga kagaykay, mga may ara sila nga diwal, may ara sila nga tahong or ginatawag naton nga green shell blani. Muna no kung wala sang shellfish, mga kabistado, ang isa pagid ng ano ganina ng scallop. Scallop kag inang lampirong. So kung wala ina sang mga shellfish nga natalaba pagili, no? Talaban na lagko ara sa may sa may Basyaw, no? Sa may Basyaw sa Banwasang Ibisan, barangay Basyaw. Sa Banwasang Ibisan ara dang pertik lagko ng mga talaba. Kung sa mga dito sa naman sa Kalibo sa Aklan, ang lugar dito sa mga talaba nga pertik kanamit gid ara sa area, mga kabistado, sang Washington, no? New Washington. Sa Banwasang New Washington dito sa may area sang probinsya sang Aklan at tutong pinakanamit nga talabaman. Dira sa Rojas ya ara sa may barangay Basyaw sa Banwasang Ibisan, mga kabistado. So kung magkadto kamo to sa sinadya sa halaran nila to sa Syudad Sang Rojas sa probinsya sang Capiz. Pitsa utso ang ilang highlight, mga kabistado, sa sunod simana masugod na kuno sila December 5. Matapos hasta sa December 10 nga pangibita guro to si Mayor Ronnie Dadibasa sa Banwasang sa may Syudad Sang Rojas, mga kabistado. Kung makachansa malagaw tato, no? Kuan man tato masinadya sa halaran matato kung hindi pwede ang shellfish kung hindi makaon na tabang roast to. Mga bangros man sila to, may mga inang magluwas sa talabas, siguro may ato man sila to nga tilawin nyo, testingin nyo, kagi ko to kaon sang ginatawag nila nga pating kuan, ang panawag nila na pating tinula nga pating. Tinula nga pating, no? Kuan gali ng bagis bla, no? Shark. Mo nang ginaluto nila to, no? Then sinabawan, may sabaw. Kag maslom na butangan nila sang dahon sang libas bla niyo. Mo na to, no? Tapos may ara man nga gin labog nila, butangan na sang gata kag butangan ka istiwitis nga. Damit man, no?
Pero sang ulihi, Pistado! gindula na nila tong sanguna, may ara pa na sa una nga ginaluto nga mga pawikan mo. Pistado! Ako gani nakakaon man ko sang pawikan man sa kanamiton sang pawikan nila mo. Pistado! Galing kay manti ginbawal na ina sang aton sini nga gobyerno. Pistado! Mas especially may ari ini nga pagwa nga isa ka ordinansa ang probinsya kag ang syudad Pistado! nga ginabawal na ang pagdakop kag pagluto no sang pawikan bagod kay endangered species na ining mga pawikan nga ini mga kabistado. Pistado! Oras naton karon nakalabot kita sa 40 minutos na nakaligad sa alas 12. This time i-check nato na mga balita kag information na gikan sa kay kabistadong Vincent Villano. Mga kabistado, may duwa naman ka mga banwa kung naging paidalom sa red zone mga kabistado. Pistado! Bangod sang ginatawag naton nga ASF o kon African swine fever mga kabistado. Pistado! I-check na to na mga balita kag information na gikan na kay kabistadong Vincent Villano. Pistado! Kabistadong Vincent, may hapon, go ahead. Sa kabugusan, kabisang po, naging madinalagon ang ginhiwa Perky Festival. Kadungan sang ila sining sinadya sa Pasko opening of lights sa Banwa sa Liganes kahapon adlaw kabisadong John December 1, 2022 no. So ang selebrasyon na ginupisahan pinaagi sa isa ka matahong nga parada bali ang ila mga lechon na kabisadong John gin parada na sa palibot sang Liganes Plaza no sang ila sini nga mga bali ang lechon then naga-follow dira ang mga barangay officials sa tagsa mga kabarangayan kabisadong John no. So naibaluan nga 36 kabilog ka mga baboy ang ginpang-ihaw agon nga amo ning ihanda bala bilang lechon kag ginabaligya sa bahin niya sa sulod sang plaza kabisadong John. Samtang madamo naman ang nadismaya bangod kay kinulang na naman kabisadong John ang lechon na ginanda sa ang banwa. Ito nagreklamo kuno to mga tawo to nga nagpangayaw kasi nila na ano ni nga nangayaw kami Kaya kanili kay mabakal kami litson pagkatapos ang ginbaligyan nyo mga tagaliganes man lang. Kaya ang una ginmantani nga propose kabisadong John nga para lagid lang man ginmantani sa mga taga Banwa sang Liganes. Kag wala akong tani sing kwan, wala akong tani sing take out bala. Kay puro lang tani dine in. Kasi kaso lang kay nagirinutok na ang tawo kag mansig kwan na lang, mansig order na lang. So wala na natatapan. So that's why nga ubos na lang pang baligya kabisadong John no. Sa madamo ang nagreklamo nagpadulong sila dito na wala sing dala kabistadong John. So iba nangita na lang sa ang litson nga manok sa palibot. Naglain pa. Imbes nga litson festival ng litson nang pila ka bilog ilagin litson to. Pila ka bilog? 36? 36 ka bilog di kulang ganitong sa Santa Barbara nga 60 bilog. Tayan pa sa Liganes nga lapit-lapit pagi sa syudad na 36 lang nga lutuon mo. Way la kumpraha tanan nga mga baboy des palibot sa Liganes kay. Bali ang ila regaling nga obra kabisadong John. Tagduwa kung tani kabilog nga baboy every barangay. So galing kay wala ang hindi tanan nga mga kabarangayan ang nag-participate sa sining kwan bala sa sining sa sining lechon festival bangod kay ang ila nga mga baboy nga iba na kwan na bala na matamat na kapang baligya at the same time na kwan man apektuhan mo bala sang ESF. So that's why gamay ang ilangan na kwan nga na luto kabisadong John. Ay sus, tita ni na makal sila sa ibang tong banwa. Di kay amo na kay hindi man way sila ka preparar man itme at kay kwan man siguro basi kon double maguro ang kwan bala ang pagpatigayon sa sining. Daw gindali-dali lang, way mapreparahan. Way na preparahan so that's why ang ibang to gani tani isa lang duwa lang ang minimum no sa every barangay pero iba nakatatlo na gani ka ang lechon pero why gani natunga ang tawo nga nakabakal kabisadong John. Tiwa kagamay-gamay sila pila man lang nakakilo ang isa ka bilog nga lechon man pila man lang kilo na. Kaya gani gurong lapot 100 kilos na. So bangod sini nangayo ang local government unit or LGU sa Liganes ang Pasaylo sa mga nagruruya bala ang mga kautura naton na gusto kung tani man nga makatilaw man isang sa lechon apang wala gid sila
nakatilaw kabisadong John. Ang balon mo Okay, gina, ang balon mo gina si Mayor Kwan, si Mayor Junjun Hain, Mayor natong sunod gani kung mag Porky Festival ka, na hindi mo na pag-i-announce sa kahanginan kay parang kamo-kamo lang da. Kay kung i-announce mo gani, di balo ka naman sa social media, kadasig mong wala labot sila nga may social media na may mainstream media pa, yung di ba? Di siyempre malapta Sige ba, kita. Irael? Di paglapta, sinalaban-laban ang tao sa kalapit nga daan sang banwa sang Liganes, mga taga Iloilo City, ya, may mga salakyan yung magkantong na da. Oo, mostly gid ka mga bisita daw, ha? Taga Iloilo City. Mga pangayaw kabisadong John. Oh, tilaban-laban gini magkanto ni kay makaunlitson mo. Mga kabalo ka naman sa aton diri sa mga Ilonggo, sa mga Iloilo, ya nga sa pagkadalok-dalok sa aton litson daan. Garalanay ang hingod-hingod biya sang kaon sang litson. Diya mo basta litson na paghambalan niya, tao ay gatras mo. Bahala na may ESF, basta makakaon yung litson mo. Di ba? Amo na gani, bilang bisan na may mga advice na sa aton, mga doktor, hindi magkaon sa siniglitsyon or baboy, pero gakaon gyapon kay Kana tayo daya mo. Kanamiton niya sang litson mo, balo ka naman yung litson niya, paborito niya sa mga Pinoy. Oh. Amo na sang aton nga kwan blind, di ba, ng pambansang ulam sa Pilipinas, di ba? Litson. Kumbaga, specialty na naton yung mga Pinoy, every time magabot sa mga okasyon. Oo, te. Kada may okasyon, yan, for example, birthday may litson. Fiesta may litson. Bungkag lalaw may litson. May patay may litson. O hindi ba? Tanan niya may litson. Pati kung daw sobra-sobra nakatambok ang tao, litsonod pa mo. Hindi ba? Ang banwasang uton ganito, bitin man to, kulang man tong ang mga tao to, hindi ipanghatagan sila libre to yung litson mong dito sa Ligane, sa may uton, libre to yung litson. Galing, ginpanghatagan nila ticket tong mga tao nga gusto magkaon sang litson. May dala niya nga kanon, isa ka pack nila, may kanon kag may litson. May ticket sila ya. Di ginkulang man gani itong ticket kay nga di mo damo man tao mong man nga ginapamangkot ko gani mong ligote way kamo nadlok magkaon litson nga may ESF. Nya wala. Uy, namit litson. Litson na gina. O ini braso bo chilingon. Hindi kita apektado sa ESF nga ini. Hindi apektado ang tao ya kung sila nga magkaon sing litson. Why nadlok magkaon litson tao ya bisan may ESF pa. Dahil dito, sa Liganes sa kapon kabisadong John, bali open lang bin mo. Yan. Ang mga tao, ginapapila lang, pero tumala sa pila, sa every kiosko, ang nakabakal kabisadong John, kaya titama gidya kakulang. Pagkatapos ang tunga na nga nagapila, sinila, may harap pa na, yaway na, Rio, gusto nyo, kuha na lang dahon. So, bali, ang gina-priority lang to, kabisadong John, ang mga ang mga gusto mag-dine-in. No? So, kung mag-dine-in, kaya maka-avail ka gidi, makabakal ka. Kaya, pero sabi sa amo ni kabisadong, Buni, kaya ni nag-dine-in kami, so naka-avail makabal, bisan tuwala sa kilo. Nakatira, magamugali, bisan tuwala ng katki. Ang akon to, ginapagustuhan ko to ni Mayor Fusin, niya, puknit na, puknit makoy. Ang nami ito sila, kay magluwas sa litson, nagluto, pagin sila sang iban nga putahe. May ato sila to nga adobo nga baboy. May ato sila to nga sinugba nga baboy. May ato sila to nga estupado nga baboy. May ato sila to nga dinuguan nga baboy. Kumplito sila to yamong, no? Bot silingon, hindi lang kay litson tiyang karanunon kagabi, puro tanan baboy, pero sari-sari nga pagluto. So, may igaliting sa inyong area, kaya at least may damo nga pilihan ang tao kabisadong John, no? Yes, Hindi lang puro litson, kundi iba-iban pa nga maputahe, kag makasapin-sapin para sa iban. Magkasapin-sapin, hindi lang kay puro lang litson. Pagpuknit ko to kagabi, isang litson, gani, isa man lang kapuknit to, ay naman gani kaya magtilaw man, dugang, amo naman lang to. Oo man, kahit budlay man mapatamaan. Mataman. Ang tanan ko nga sobra, hindi insakto mo, hindi nami. Correct. Bochilingon, kung sobra-sobra kwarta mo, hindi man nami. Kung sobra-sobra kwarta mo, pangatag mo, kaya hindi naman nami.
Pero sabi sa kay kilala mo, miga mo nga si Cynthia. Oo. Oh, dumudamo na yang kwarta pagkatapos sige pa nga pamakal ka mga kwan, ka mga inang umakatawo kag imuon subdivision para kwartahon, no? Sobra-sobra mga kwarta. Dapat ipanagtag na nila na. Balamuti kabistadong John na blok nga madagdag sa ika number 1 bala nga billionaire sa Bigos nga Pilipinas. Kay karon kun madagdag ka sa pagka-billionaire anugid nga kung mapatay ka madala mo na kung Correct. mga tao nga mga way go ambot na nano nga klase ka mga tao ng mga ang ginatawag nga pagka-greed o kung pagkadalok-dalok sang tao ara gid no. Mm. Kita mo patilit-son gani ubos yun dalok mo. Wala, sige. Ati, ano nga mga banwa naman yung pinalom sa red zone yan eh? Okay, tungod sa ESF ni, kabistadong Vincent? Base sa ginpagawa nga Executive Order 460 or 460, das ni Governor Arthur Defensor Jr. Amending sa Section 2. So, ginpidalom sa red zone ang duwa ka mga kabanwahanan nga may ang banwasang Santa Barbara kag banwasang Alimudyan tungod kay ti may na pa tungod sa sining kwan bala sa mga sampol nga ginpangkuha sa duwa ka mga barangay. Sa bali sa kada banwa isa-isa ka barangay nga kuhaan sa mga blood sample nga man yang barangay. San Sebastian sa banwasang Santa Barbara kag ining barangay Kulin sa may barangay sa banwasang Alimudyan. So bali nagpositive ining mga baboy nga ginkuhaan kabisado John sa mga blood sample, so that's why pedalom subong adlaw ang ining mga banwa sa red zone o kung ining ginatawag naton nga affected zone na kabisadong John. So tungod sini hindi pwede kapagwa ang ining mga kabanwahanan sa mga produkto nga baboy, processed pork product nga nahimo bala nga mga prosen nga nabuhat sa baboy. Mga kwan, mga chorizo. Hindi bala mo na mga chorizo, mga ano pa gani na iban? Mga frozen. Mga iban pa nga mga frozen products na nabuhat sa baboy bala no. So kagang hilaw nga baboy siyempre hindi man tiyagwa. Kaya pagabantayan ini sa hugot sa mga border control nga ginapamutang karon sa tagsa ka mga boundaries sa sining banwa kabistadong John no. Apang wala pa karon pagwa ang data o kung datos sa aton sining Iloilo Provincial Veterinary Office kung pilan ka mga apektado sa sining mga kabanwanan kabistadong John. I see. Ati imbitaron ta mahambalon ta naman suguon hindi gani pangabayon ta naman si Vice Mayor Kalay Alunsabi sa Alimudyan Chay Kalay, Tiyay Kalay. Kamo naman da Tiyay Kalay ng Porky Festival. Kaya kami naman da makanto, kay makaon naman kami sang Porky mo. Sa Alimudyan nila. Matulog naman tato sa Alimudyan dito naman sa Alimudyan Chay Kalay. Si Vice Mayor Kalay Alunsabi da Chay Kalay, Tiyay Kalay. Manaman namon tanay nga bisal agi timo matakaw mong. Ikaw roman abi dyan hiwa tabi ka porky bi kay makaon kami ka porky mo. Hindi bla? Kay daw paidalom naman sa red zone galitang iya nga banwa kabistadong Vincent. Kay total lang Santa Barbara yati tapos naman mo naka porky festival naman sila hindi bla? Kabistadong dati puro Alimudyan naman. Yoda naman ta sa Alimudyan Chay Kalay! Preparen! Apunten! Fuego! Waswa Chay Kalaya, ikaw naman na Chay Kalaya kay para nga makakuan man makakaon magkumida sang libre naman ng litson na pamantika naman namon hingod-hingod Chay Kalaya. Bistado! Kabistadong Vincent. May iban pa din nga mga banwa nga wala pa nakaiwat mo ni ang San Miguel. Ang Nyolosena kag Mina pa. Ang Nyolosena, mga banwa. ang Nyolosena nalabot naman gilin sang ESF kag ang Mina pututan. So
Mamo pa rin mga banwa nga wala pa nakahiwat sa sining Porky Festival. Oh. Kag kabay pati mabatian naman ang ato nga panawagan nga maghiwat man para at least makalanay-lanay maton bibing. Oh, kag para madula kag magkalma nga atong sini nga mga pumuruyo, ang ila kahangawa may kangtanan sa pagkaon Yes, sir. ng baboy kay abi nila kun was nga may ESF maapektuhan ang ila sini nga lawas. Actually wala sang problema kag hindi iya makaapekto sa ikayong lawas sa mga tawo kung magkakaon ka sang baboy kung pananglitan nga ang baboy nga ini apektado gid man sang ESF. Correct ka kabista dong John. Sige. So far, antes kita mag-extra lugar na nato ni Tamyawon sing happy birthday gid sa amon sining nga tiya kay Concepcion Villano at the same time man kay Smith David ang isa man sa aton sining nga mga photoman diri sa may Kabilawan. So far mo ni madulong nato nga report direkta sa probinsya sa Iloilo ini si Kabistadong Vincent Villano para sa balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado. Bistado! Salamat kid sa report kag informasyon nagikan kay Kabisadong Vincent Villano, mga kabistado. Bistado! Kamay kang tanan sa sining latest nga balita sa ESF, no? Bistado! Again, paidalom na sa red zone ang duha ka mga banwa nga ini. Number 1 ang banwa sa Galimudyan. Number 2 is banwa sa Santa Barbara. Bistado! May kabay pa, no? May Porky Festival man tong Limudyano kay mamasyar man kami to sa Limudyano. Bistado! Alantaw naman to sa mga kanamiton nga mga kwanto, no? Nga mga linuto nga mga kwanto mga kabistado. Bistado! Mga baboy. Bistado! No? So sini nga mga tiron sa kita sa mga balita kag information nagika naman kay Kabistadong Bonnie Sumblingo. Bistado! Ang follow-up report may kang tanan sa mga nagkaratabo nga mga insidente diri sa may syudad sa Iloilo. Bistado! Check nato ang report kay informasyon nagika na kay Kabistadong Bonnie Sumblingo. Bistado! Kabistadong Bonnie sa report may hapon, go ahead. Yes, Kapisadong John, no? May balita nga pagbulag sulod lang sa aton, Kapisadong John. Oh. Isa iyak pakay, no? Nasa no? Dito sa may isa sang aklan. Ito sa sa ginpadala sa aton ini nga picture. May pangalan kita diri nga taga-Miag-aw ni siya, Kapisadong John. Ang pangalan sa ang sining nga biktima amo si Mary Jean Jack F, no? Taga Gimbuangan, Miag-aw, no? Iloilo. Amo ni ang nakuha naton nga ging pasa sa aton nga picture sang nasapuan ini Kabisadong John, no? So naputos ini siya sa habol, Baw? no? Ining biktima. Ano babae ang biktima kung lalaki? Anong ang biktima? Lalaki ni. Lalaki na puto sa habol. Lalaki. Oo, naputo sa habol. Tapos, ipasa ko ni Dugay-Dugay. Taga Banwa sang Miag-aw siya, pero dito siya nasapuan sa Banwa sang Numancia sa probinsya sang Aklan. Yes, sa Kabisadong John. No? Taga Gibongan, Miag-aw, Iloilo. Jesus. No? Ining biktima ang nasapuan dito sa Kaginalan sa nga gani, nasapuan. So may mga kuan kita nga ging pasa diri sa aton ang ining picture kag ang address, so, wala no, sang wala naton inigi na siguro Kabistadong Bonnie nga atong nakabutang kung atong nakabutang sa picture o kung sa ID nga ato syagid. No? Basta ang nakabutang dito ang patay nga ini nasulod sa habol, naputo sa habol pagkatapos may upod nga ID kag ang nakabutang dito sa ID nga ini kag picture sa ID nga ini amo to ang pangalan nga ginlawag mo. So wala nagakahulugan. Yes. Nga atong sa ID nga ato sigurado nga siya ina ang nasapuan nga patay, ha? Para nga klaruhon naton base kon basta kayang ID lang niyang ang ID nga iniya amo niyang ato dito nakabutang pero wala tayo ginasiguro nga ato nagasaka o atong nasulod sa habol to nga naputos to nga patay to siya na ni ang arang nga sa ID, hindi ba? Kaya hindi ta masiguro na base bla kon buhi gali niyang ID man tagiya ka ID bla niya buhi bla yaw.
ipadalagan kay Kabisadong Joshua kay dito sa lugar ya. Oo. Wala pa ni kagwa ining balita Kabisadong John, no? Dire pa lang sa aton, exclusive ni sa aton. Ba perti numan siya klan ni perti layo niya kay Joshua to. Kapi siya niya kay Joshua. Gani. Alang taon talaga Gani. namin sini nga follow up po niyang pulis, no? Pulis sa Banwa naman siya. Matawgan na to, makakuha kita sang contact, makakuha kita sang numero kag contact sa Banwa sang Numancia, matawgan na to ang pulis dito sa Numancia para mistorya tang investigador sang Numancia Police Station dito sa may probinsya sang Aklan. Kada follow-up ang kay Kabisadong Vincent, ang Banwa sa Miagao, i-confirm pa man ni ang ining persona Kabisadong John, agod nga mabalaan naton kung siya giman kasi nadula ni sa kadlaw lang way sa kapuli. Kada dito ni siya ang nasapukan na Kabisadong John, no? So amo ni, no, ang nabato naton na impormasyon, dugay-dugay ihatag ni sa GC naton. Kabisadong John, so salamat gid sa naghatag information kag naghatag sang kining balita, no, eksklusibo mismo na batian sa Radyo Bistado kag wala kay ni na balita sa Ruha City, Kabisadong John. So amo ni, no, si Kabisadong Joshua na to bahala mag-follow up Kabisadong John. So, sa dugang na balita natin, Kabisadong John, no, update kita lang kung gabi na natumbang poste sa may barangay Sambag, distrito sa Haro. Poste sang Mor, kag poste sa mga telco, nakita na to kagabi na utod gid ang puno sang sininga poste, kay man doon nag-obra sila sang kwalito, sang kanal, ang City Hardware, dati lang nga doon na igo suro ang puno, kag wala matarangan sa poste, kay may kuha ni siya may dala pa sa power, dako-dako ni, no, amo ni ang rason nga natumba Kabisadong John. So, sa atong paglibot kagabi, no, angkar versus ang pick up, no, nagbungguanay suno sa driver sang angkar Kabisadong John nga bikubo na kay ang lantern dira sa ibabaw sang stoplight nagaduag green, no, why niya matuklangda, may why niya makita nga nagapula gali ang stoplight Kabisadong John. So diretso ang ining angkar kag dito nga bumunggo ni siya sa pick up truck nga nagliko man pagkadto sa may Times Square, dito nga traffic, no, sa aga na Kabisadong John. So sa din duwa ang biktima dre, pero ang isa to do kuha naman okay man to kay IATL, no, na ipit sang bumper sang iyang karangkar, pero why man to sila ning pangdala sa ospital Kabisadong John. So amo ni ang mga balita kagabi kanina tangada Kabisadong John nga aton nga natipon. So amo ni, no, amo nang kabilugan sang aton nga mga balita sini nga mga tingon Kabisadong John. So amo na ang natipon aton nga balita diri sa may syudad sang Iloilo. Ako naman yung Kabisadong Boni Sumblingo, basta balita sa serbisyo publiko Radyo Bistado. Bistado! Salamat kid sa kay Kabistadong Boni Sumblingo sa mga balita kag information diri sa ato sini nga pagpangalagad mga kabistado. Antes ka magtakop, no, hindi kamo kung nagapangita kamo sang Bistado! manog kayo sa inyo nga mga cellphone, sa inyo nga mga gadget mga kabistado, no? Mga iPhone, mga Android cellphone, digital camera, mga laptop. Bistado! Ma-share kamo dito mga kabistado sa GNG Gadget Repair, no? Bistado! Ang GNG Gadget Repair sa Cyber Zone area sa 3rd floor sang SM City, Iloilo. Bistado! Ma-share kamo to, lagaw-lagaw kamo to, pangitaon nyo lang ang GNG Gadget Repair mga kabistado, ha? Bistado! Share ka mo to, lagaw ka mo to, GNG Gadget Repair. Bistado! Ara sa may Cyber Zone, 3rd floor, sang North Wing
SM City, Barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo. Pistado! Agaw na kamo tong nga daan, hindi na kamo magsagi pasang kuan pa basta mga cellphone yung gina-offer nila nga serbisyo dito, mga nagkalaguba nga mga cellphone, mga charging port nyo labi, no? Mga screen ninyo bla ni, ano ganin isang sa tubang ini bla no? Nang mga nagkalahulog sa tubig. Pistado! Mga naglangoy bla sa tubig ninyo nga mga cellphone bla nga hindi na mag-aandar. Pistado! Dala ninyo dito sa may G&G Gadget Repair ara sa may 3rd floor Cyberzone area sang SM City, Iloilo. Pistado! Of course, sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton makauturan, di magkalipat sa paggamit sang Vitalangs capsule para sa aton respiratory system. Pistado! Problema ninyo mga kabyanan sa aton sini nga ikaayong lawas, most especially sa aton sini nga inang baga mga kabistado, no? Mag Vitalangs capsule na kita. Kaya nang namahatagan naton sa kaigo nga importansya ang paghalong sang aton nga ikaayong lawas, no? Malikawan naton ang mga problema sa aton sini nga respiratory system para nga mangin healthy nga aton nga baga. Dapat likawan naton number 1 magpanigarilyo, number 2 paghaklo sa mga asugikan sa mga sigarilyo gyapon o kung nga tawag naton nga second hand smoke, no? Magkaon kamo sang pagkaon nga puno sa mga antioxidants, mag-exercise, magpabakuna, kangay sang flu, kag pneumonia, vaccine, kag regular nga pagpa-check up mga kabistado, no? Kag ang Vitalangs capsule, ang sara nga makabulig agod nga mapabakod ang aton nga resistensya, ilabi na gid sa aton nga baga. Miyari ini sang chlorella nga naga-promote sang lung function kag endurance, no? Magduwa sini mayara man ini sang zinc nga makapabakod sa aton nga immune system gani para sa overall protection for lung health. Mag Vitalangs capsule na kita mabakal nyo sa mga butika. Protect your lungs, protect your life. Mag Vitalangs capsule na kita. Pistado! Ayos, wala sige sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamating bravo man, no? Ang anemia bala, no? Hindi lang ni masami nga problema sang mga kababainhan kundi problema man ini sa mga kalalakinhan. Ang anemia o kung anemic, no? Isa ka kondisyon kung sa diin ang dugo sang isa ka tawo ang mas manubo sa normal nga numero sang red blood cells o kung mas manubo na sa normal nga kantidad sang hemoglobin sa atong sini nga dugo. So kung ang isa ka tawo ang may ara nga anemia, ang oxygen nga ginadala sang dugo sa lawas naton manubo. Pila sa mga sintomas sang isa ka tawo nga anemic amo ang kakapoy o kon maluya, fatigue, manubo sang enerhiya, malapsi kag kon kaisa na budlayan maginhawa, no? Kon ang isa ka tawo ang anemic, pwede ini nga mahulog sa pila ka mga nga mga masakit kasubong sang cancer, HIV, AIDS, rheumatoid arthritis, kidney disease, Crohn's, no? Crohn's disease, kag iban pa nga mga chronic inflammatory disease, no? So agod nga malikawan ini nga mga problema kinahanglan naton sa mga kalalakinhan amo ang magkaon sang masustansya nga mga pagkaon kag magtumar sang suplemento nga rich in iron. Mag Bravo food supplement capsule na kita, no? Kay ang Bravo may ara nga nga makabulig ini sa mga kalalakinhan nga anemic. Magduwa sini iniman ang maayo nga solusyon para sa mga kalalakinhan nga nabudlayan mag-produce sang testosterone levels, no? So magpataas kita sang libido agod nga makahatag sang excitement sa ilang nga mga partners. Okay? Ang nagabulig sini sa pagpa-improve sang aton nga memorya kag para punggan ang anemia. Ang Bravo Food Supplement, mga kabistado, ang mabakal ninyo sa mga butika, malapit sa inyo nga lugar. Pistado! Bravo Food Supplement Capsule for Men. Bakla nyo na sa mga butika malapit sa inyong nga lugar. And of course, sa ato sini nga mga pinalangga, nga mga tagparamati sa aton nga kauturan, di pagkalipati, Pistado! ang aton nga Ever Young Capsule. Pistado! Ever Young Capsule, kumplitos, ricados, tanan-tanan nga makinanglan nato sa ato sini nga lawas. Pistado! Yara mga kabistado makuha naton sa
Ever Young Capsule. Ang Ever Young Capsule bakla nyo man sa tanan nga mga butika malapit sa inyong nga lugar diri sa Panay kag Negros Occidental. Pistado! Sira sa mga taga Negros Occidental da sa tanan nga mga butika pamangkot lang kamo may kaangtanan sa Ever Young Capsule. Pistado! Kung may pamangkot kamo dugang, pwede ka mo magka-text o magkatawag sa 0999-675-1080. Pistado! 0999-675-1080. Pistado! Ayos! Wala, sige. Acknowledgement sa iban pa naton nga mga viewers sa kay Hermi Catalunya, kay Christopher Yanguas, si Payo Ngayong Humpay Mark, si Felicilio Labrado sa Irot, kay kag iban pa ginaton sini nga mga viewers, no? Salamat kid sa inyo sini nga pagpakiupod. Ari pa iba naton nga mga viewers, no? Si Alicia Villarreal, no, sang Roa City, si Sammy Amor, sa kay Ariel A Fanugan sang Dumalag Kapis, kag sa kay Romualdo Ang, mayong hapon, kay Rose Simpas, si Berna Salvilla, of course, no, Laila Altillo Hiroche, kay F Cormida, good afternoon man. Sino pa? Hermi Catalunya, sa kay Ruby D. Villamosada, mayang hapon man, kay Rosa L. Pungan, kay Jose Nathaniel Malvar, pagtapos Tuli may litson. Pagtapos Tuli may litson, Peter Standarte, kay Juna Labs Kapulot, Pakas, mayong hapon manda, no? Kay Peter Standarte kag iban pa. Ayos! So daw lang ala na kita sa Chimpo mga kabistado diri sa ato sini nga pangalagad ang ato sini nga oras sa mga kabistado. Nakalabot kita sa 10 minutos na nakaligad sa alauna subong hapon. Okay na? Ayos na kita tanan-tanan? O ala sige. Pistado! Dawala nga lang na tiyempo ta diri sa ato sini nga pagpangalagad sa ngalan sa aton nga mga reporters diri sa Radyo Bistado. Upod naton si Richard Mirabeles ang ato sini nga digital platform architect. Pistado! Upod man naton mga kabistadong aton mga reporters, kabistadong Josh Wahaka, kabistadong Boni Somblingo, kag kabistadong inang Vincent Biliano. Pistado! Upod man sa kay kabistadong Karisma Alagaw, ato sini nga News Center. Pistado! Kag iban pa naton nga mga reporters, no, si kabistadong Joel Abilay daw nagbakasyon. Pistado! Diri sa ato sini nga pagpangalagad sa kinahanglan ako naman niya sa kahanginan. Pistado! Idol John Alohado Kapulot, salamat sa pagpamati. Maying hapon sa inyo tanan-tanan. Maying hapon Iloilo, maying hapon Western Visayas, maying hapon Philippines, maying hapon kalibutan. Pistado! Sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado! Pistado! Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handom. Pasangyot sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Ang pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang alamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Ikaw at ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpagko, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpugyon, upos kita sa atong mga handom. Pasangyot sang syudad, ang iya abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Ang pagserbisyo